27th commencement exercises kag mass graduation sang Technical Institute of Iloilo City ginpatigayon subong nga adlaw. Kag pagsaulog sang Linggo ng Kabataan ginhiwat sa syudad sang Iloilo. Mga libre nga serbisyo tanyag sa mga pamatan-on. Ginpatigayon subong nga adlaw ang 27th commencement exercises kag mass graduation sang Technical Institute of Iloilo City Molo para sa nagkalain-lain nga TESDA qualifications. 165 ka mga graduates ang masadya nga nagmarcha sa Diamond Jubilee Hall agud magbaton sang ila awards kag certificates sa pagtapos sang ila nga mga programa. Ang kahiwatan may tema kalidad na techbook education bigay ng TIIC Molo. Hatid nito ang pag-angat at pagbangon ng mga Ilonggo sa gitna ng pandemya. Sa 165 nga graduates, 12 dire ang nagraduar sa 2-year Technical Education 2021-2022. Kung sa diin 7 diri ang may programa nga Automotive Technology, 3 ang Electrical Technology, kag 2 sa Construction Technology. This endeavor is also meaningful as we have succeeded in overcoming the challenges and the problems of pandemic and continue to move forward towards the realization of rising above poverty. The success resulted from the struggles to strive harder to strengthen the skills in order to be prepared and to be used in search of more opportunities. 153 naman ang graduates sa Technical and Vocational Education and Training nga may mga programa sa plumbing, electrical installation and maintenance, automotive servicing, construction painting, kag driving. Ang institusyon nagatanyag sang nasambit nga mga programa agud mahanas ang abilidad sang Ilonggo sa patag nga ila napilian kag makabulig man sa ila pamilya agud makapangita sang maayo nga obra kag madamo nga oportunidad. Ginkilala man sanday Earl John Calunsod, Jovan Bolivar, Ramon Gustilo, kag Denise Joy Sunilio bilang mga TIIC achievers. Ginalauman sa karon sang Technical Institute of Iloilo City nga mangin Best Technical Vocational Skills Institute sa bug-os nga pungsod. Sa karon, ang TIIC Molo kaupod ang Iloilo City Government ang padayon nga magahatag sang bulig kag oportunidad para sa mga pumuluyo. Agud kadungan sang pagsanyog sang syudad ang pag-uswag man sang tagsa ka Ilonggo. Nagsugod subong nga adlaw ang pagsaulog sang Linggo ng Kabataan kasunod sang selebrasyon sang International Youth Day. Ginpangunahan sang Iloilo City Local Youth Development Council ang programa nga may tema Intergenerational Solidarity, A World for All Ages. Nagkalain-lain nga mga aktibidades ang ginhiwat sa gym sa Don Francisco, MH Del Pilar Haro. Kaangay sang Oplan Libre Tuli, Information Drive, kaangay sang Dengue, Reproductive Health kag HIV or AIDS Awareness, agud maedukar ang mga pumuluyo, ilabi pa ang kabataan sa sini nga topiko, kag mayara man sang free haircut. Ang subong naton nga activity is in line sa aton nga Linggo na Kabataan, no, which has a theme of intergenerational solidarity for all ages. So it refers to the degree of closeness and support of different generations. So kami subong nag-conduct kami sa activity namon nga libre nga Oplan Tuli kay kadugay na gid nga wala kita sa free nga tuli nga program sa aton nga mga kids. And also ari man diri aton nga youth organization sa aton nga LYDC. So may ara kita ka 8 nga youth organizations, like example ang aton nga Red Cross ari gid diri para mag-support, maghatag man sang ilang assistance and maghatag sang informational drive about dengue. Gintambungan man ini sang nagkalain-lain nga organisasyon agud magbulig sa sini nga kahiwatan. Kaangay sang Political Science Students Organization Incorporated, Red Cross Youth Iloilo City Chapter, Philippine Physical Therapy Association Iloilo Chapter, Team Dugong Bughaw, Voice of Chameleon's Children, Kabataan sa Kartilya ng Katipunan Region 6, Bores Youth Leadership Institute Incorporated,
Family Planning Organization of the Philippines, Iloilo. Doctors for Order of Asclepius of West Visayas State University. Philippine Nurses Association Incorporated, kag Registered Nurses of the Philippines, Iloilo Chapter. Ginkuha na lang namon ang tanan nga mabulig sa aton nga youth organizations para nga isa ka paghatag sa mga bata. Ari man diri ang Family Planning Organization of the Philippines para sa information drive about reproductive health, and ang aton nga Philippine Nurses Association nga magahatag sang mga dental kits tomorrow. So ari pagid diri ang suporta man sa aton nga TIIC sa aton nga free haircut no para maghatag sang dugang nga serbisyo sa aton nga mga kabataan. Bukas man ini para sa tanan nga luyag magkadto. Ang kahiwatan magalawig sang duwa ka adlaw. Humalin Agosto 9, tubtubwas Agosto 10. Tanan gid pwede gid makakadto diri sa aton nga program. Galing mi ara kita sang pre-registration para makontrol man naton ng participants naton, mga beneficiaries naton nga makakadto diri. Kay nakalimit lang kita sa 160. So 80 sa mga adlaw and 80 sa tomorrow naman. Galing kay may ara man kita mga waiting list sa mga gusto gid magpatuli kay may iban kita nga beneficiaries no nga nagka-problem man sa ila vaccination cards. So very important gid nga kompleto aton nga requirements before kita magkadto diri. Madamo pa nga programa ang ginpreparar sang Iloilo City Local Youth Development Council para sa pagsaulog sang Linggo ng Kabataan. Kaangay sang one-day league volleyball, basketball, kag literary musical contest nga pagahiwaton sa West Visayas State University Cultural Center sa maabot nga Agosto 11 kag ang SK pageant. Suportado man ini sang lokal nga panguluhan, ilabi na ni Mayor Jerry Treñas, bangod sa tinutuyo nga malabot ang Sustainable Development Goals, pinaagi sa pagbuyloganay sang tagsa ka pumuluyo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.